komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, Pizza 8 na bulan sang Oktobre tuig 2020. 78 ka adlaw na lang ang nabilin. Pasko na, 85 dias na lang ang nabilin. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sordurti kag sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, border control kag quarantine protocol sa Don Salvador Benedicto Dinhalugan. Critical care utilization rate sa Bacolod padayon naganubo suno kay Feliciano. Number 5 most wanted sa Bacolod City Police, voluntaryo nagsungka sa barangay Kagawad sa barangay Pahanukoy. Sospitsado gin turnover sa Police Station 8. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginmando na sang Department of Justice sa tanan nga mga prosecutor nga nagauyat sang drug-related nga kaso nga i-prioridad ang paglubad sa kaso para gilayon madispose ang mga nakumpiskar nga druga sa sulod sang gintalana sang layi. Suno kay Justice Secretary Minardo Guevara, ang departamento magaisyo sang memorandum circular para sa natungdan nga mga prosecutor agod matutukan ang drug cases. Mapasaka sang kaso sa gilayon kag makahimo sang court order para sa inspeksyon kag destruction sang kontrabando bilang pagsunod sa Anti-Dangerous Drugs Law. Ginhimo ni Guevara ang payag kasunod sang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga disposal kag destruction sang tanan nga nakumpiskar nga syabo sa sulod sang isa ka sibana. Maayo man ini para malikawan bala inang ginasiling dakop kapulo ka kilo ibanan muduha. Ining pila ka mga ginasospitsuhan nga daw ginabulubaylo lang ang nakumpiskar nga syabo. Kumpiskaron sang kapulisan, ibaligya sang sindikato. Pero pipila lang ini ang ara nagahimo sang among padihot agod makakwarta. May natagsa kasimana ang madakpan, imbentaryuhon, sunugon. Para nga hindi magduwa-duwa ang pumuluyo nga ang mga duga nga mga nagkaladakpan mahimo gina-recycle kagang iban ila ginatago ginaibanan kag inegosyo man. Matunog ang mga sulusugilanon sang pipila naton ka mga kauturan, pero initanan pipila lang kaara sa pwesto, hindi man tanan. Ini ang pila ka mga sindikato nga mismo ara sa sulod sa pwersa
sang kapulisan. Kag subong man malagas kag hindi paguntatan ang pag-arangkada, subong man ang pagpanakop operation, buy-bust operation, kag iban pa. Madamo gyapon ang shabu nga nagasulod. Milyones ang balor sang shabu nga nagasulod diri sa pungsod Pilipinas. Amo na ginasiling nila, kon may user, may poser. Kay kon wala na user, bisan ano mo nga pagpasulod sang imo produktong illegal nga droga, hindi mo na mapuslan kay wala na sang nagagamit. Ambot silingon, sa bilog nga pungsod Pilipinas, di hamak pa ang nagagamit sining ginadilian nga droga. Di hamak man ang nagkalaguba nga pamilya. Di hamak man ang naglalain ang ila sini ulo. Ang iban ara na sa rehabilitation center. Ang iban hindi naging mapuslan. Ang iban nagkalamatay, bangod hindi makasarang ang lawas sining hilo tuga sang shabu. Amo ina, ang halit sang druga. Apang sa likod sining maid-id nga kampanya, mga aligasyon nga mga extrajudicial killings, padayon gyapon nagalapta, padayon nagasulod ang bulyom sang shabu. Hindi lang dire sa probinsya sang Negros Occidental, lakip na sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung sano matapos ini, kung sano mauntat ini ang pagsulod sa mga illegal nga droga, wala sang makapakot. Dako ini nga negosyo, kung makalusot ang kinilo nga shabu, milyon ang inkamon mo. Apang kung madisgrasya ka, 6 feet below the ground ka man, sigurado tumba. Amo ini siya sa negosyo, mga illegalista, bisan paano kapit sa patalim, kon makalusot money, kon hindi sementeryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na. Good morning. Bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Webes kadasig sang panahon pitsa 8 na. Baw idog jutay Nobyembre na. Pagkatapos sa Nobyembre, Desyembre na. Kabay pa mag-iskirda na si COVID-19, bisan paano makasulo cerebrar man kita sang Paskwa sining tuig 2020. Kabay mga mangin malipayon ang tanan-tanan pagbukas sa tuig 2021. Kamusta? Ang aton sinipanahon, gulugal umon gyapon, padayon ang wisik-wisik, padayon naghalibion ang kalangitan. Kamusta mga merkado? Kamusta mga balita karon dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Amo ina ang ginatutukan sang aton patrol sa sini nga mga tinion. Padayon sila nagalagulad sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod para idulong sa aton tagpalamati ang mga nagkalatabo sa syudad, sumuman binag-ubag-o nga mga balita. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Action Fred, good morning. Subong kaagahon ang patrol nga matamat ng Malambiyong sa siyudad sang Bacolod. Right now, kita diri sa area sang Burgos Extension Action Fred. Sa may atubang lang bala sa may Buena Park Action Fred sa Barangay Villamonte. I don't know kung sakop ni siya sa Barangay Villamonte or Stefania na ni siya Action of Fred nga lugar, no? Alas ka boundary ang ining Buena Park Tampi in relation to Action of Fred sa aksidente nagluntad sa dalanon sining kaagahon. Makita naman sa aton sinakigin padala ko da mo, I don't know kung kay Sir JM nakuha ina involving sa salakyan nga Montero kag isa ka auto man nga sedan. Natabo di reaction of Fred. Kay lapit lang ni siya sa may Lokko bala dampi action of Fred. So kay makita mo halos no wasakit ang pangunang salakyan sang sining auto nga sedan action of Fred, no? Ang natabo diri actually we have the information from the guard himself nga gwardiya sang isa ka gasoline station kay halos diri man natubang di natabo sa ila diin ang ining salakyan action of Fred sa may driver side ayon halos nakakasgid ang guma, wasakgid ang driver side diri nga salakyan
halos na detach man ang iya sini nga bumper, na detach man action na Fred ang iya sini nga guma, nakakasgit kag ang windshield sini halos buba gid action na Fred. No? Again isa ni ka Ambot silingon impact baskog. Impact sir, baskog gid katama action na Fred ang impact, no? And at the same time ang Montero ang sa may kuan man action na Fred sa may rear portion sang iya sining nga guma wasak man kag nakakasman na detach man ang portion sang iya sining salakyan pareho ning color action Fred again Montero kontra auto nga sedan. I don't know kay halos kapareho na sila nga ining duha facing na sa west portion action na Fred, no? Ang ulo ba sini pabaybay na dampi but I don't know ano gidang exactly na tabo sa sining Ang mga driver wala na da. Why na ni action na Fred kay natabo ang insidente mga alas 2:30 tak na kay nasang kagahon. Pero ang salakyan ari ba diri ang Montero aral kapabilin sa tunga sang dalan while ang ini nga salakyan ari na skidded mismo sang gasolinahan nga iya sang Petron. Amo lang ginasetting ko kay nga anon tabo diriya pareho lang silang kuno mo base sugataray nin duha, no? Or may posibilidad nga ang Montero pa west portion or while ang salakyan going to east direction naman. So ari Ambot silingon head collision head collision gid ni action na Fred, no? And ang mani ang kundi kay nangayo man kita initial information from traffic investigator, no, sa siyudad sang Bacolod as to sa latest information, no, kag sa natabo sa sining incidente action Fred pamangkuton tabala si guard kay are man diri mo ang guard lang pamangkuton tanay kung ano gidyang nakita niya diriya nga natabo nga aksidente si guard ikaw duty tagagina sir, no? Sir. Sir sa Action Radio. Sir, ano ang plastada to kagina din na kita mo ning ano ning natabo ng plastada kagina sang auto kag sang sir sang Montero. Sa pag kita ko sir kung ang aktual nga pagbungan ay ko nakitaan. Nakitaan ko na lang niyang auto nagtiyog nagbaga pa doon di sir. Nagingagaw din buwa si Riao ganun sir basta sabi ko ba suglab kay basta nagbaga sa daan. Ang gali. Ang auto ni dinhi pakadto. Sa wala ko nakitaan sir kidre ko sa ako ni Riao Pungko. Oo. Kibot lang yun ko nga gulpi lang sugabog ang lupok pag ano ko kita ko ng auto nagtiyog na niyo. Ang nagtiyog na ganun ang auto pataklad. Pataklad kay pagdidugay na abot man niya pulis nga sa ang una nga pulis nga no na kay nagpasilong sa may waiting shed sa may ginaambal na nasundan na nila mo di lasig laga ni kuno auto man nila. Dati talaga pataklad ni. Nagbungguan na sila sa pero ang impact din na duwa sang pagbunguan ay wala ko kita. Ay, okay. Nakita ko na lang pagtiyog na lang sang sang salakyan. Muna lang ito nanan ko din. Kasi nga ako din bukang stay nga pamboy. Ay para guligan na mo ng driver. Ay mo nga time kami lang dua ang couple ng tao. Mo nga daw secure din niya ang driver sa piyak sa auto. Tapos ingkat ako ng driver sa Fortuner, kung driver sa ang pick up o man sa man sa napilasan. Ang sa auto ya. Pinaka-auto mo may pilasan sa. Okay, may pilasman. Fred, actually nagka-contact naman kita sa investigator sa Action Alvin. Yes sir. So ang gamaniho lang sa duha ka salakyan ang ara amo ang mga driver lang sa magtimbang nga bayan. Yes, amo man ang hambal ni guard, no? Guard, anong ganing alam ta guard? Si Bures, SG Bures. SG Bures? Kaparehas ang gwardiya tas ang legal action friend, si Bures man, no? But anyway, pareho, isa lang man, no? Solo lang sa driver sa laking Montero. Solo man din sa laking sir. Solo lang sa action na Fred, no? Amo ni action na Fred ang quandary, ang gwardiya nga nakakita man initial and gikan naman sa investigador sa police station number 4 ang driver
sang sining connection na Fred sang sining auto nga Nissan sedan hindi siya going to from west to east direction buting ganon pampabaybay go pakadto sa halin sa baybay pakadto ya sa bukid ito ang ginamaneho ni Jess Balyados section of Fred. And hindi siya ang galayon gindadala sa ospital matapos nga nakaangkon sa pilas no sa lawas while ang driver naman sang Fortuner ang ginamaneho man ni kita ni Price June Action Alvin? Yes. Di nang tuod di Montero o Fortuner? Montero Fortuner? Montero? Oo. Montero Sports Action na Fred. Montero Sports. Montero Sports. Kaya kita mismo diri sa lugar. Montero Sports pula ang sining color action na Fred. No? Halos kapareho sang color kay ang ining Montero pabilin na subong sa may dalan sa sininga tinuon ari siya white ang auto action of Fred ara mismo sa kilid sang dalan kay amon una matalapanggan din mismo sa mga nagabiyahe sa sininga kaagahon nga amon mismo ang una nga makabot ka na lang kay ari diri sa tunga sang dalan ang ining sports kuna ang ining Montero nga salakyan diin atubang mismo no sang Buena Park pero ari na sa higad sang dalan ang ining Nissan sedan naman nga salakyan o kuna auto facing na siya sa east direction sa west nga direction buting ganon no grabbing impact nagtiyog ni siya action pred mo tong gambal kagina sang gwardiya ni SG Bores nga nag swerve o kag nagtiyog ang ulo sang salakyan niya kung tani going sa east o pabukid o kung paggranada nga dumping nga area pero pag swerve sang salakyan ang iya nga ulo balik dito sa east west nga direction pabaybay naman action ped nagkon amo nang kabaskog sang impact sining salakyan pero lugo no mag-over ni action na Fred ang ining sining salakyan action na Fred no back-opening Montero Sports ni kay kung lang taon mo halos nakakaskid yan at detached kid ang portion sang lawas panguna diri sang Montero Sports kakasma ng sining bumper while ang salakyan nga auto kakaskid tong kilid sang iya sining bumper man sang salakyan yan at detached ang iya sining ang iyang parts abis ang lawas ang salakyan nakakasman amo ni kabaskog amo man tong hambal kagina ni security guard Bores nga masyado man kabaskog sang dalagan action na Fred no so amo ni ang sitwasyon kag nga impact sang salakyan ako na sang natabo nga aksidente sa dalanon kung ang tagid action na Fred no ang bahin naman sa investigador sa police station number 4 in relation diri pata initial kaya nga hambal niya kagina nga mangin available lang si Hepe lang gid ang ma-interview naton kasi ginarespeto naton action na Fred mo ang kuan mismo ang police kay normally basta lower ranks pinatudo nila ang nila sila nga Hepe para mangin ma-interview o magpa-interview pero salamat kay gintagaan kita sa initial nga ngalan no sa mga natabo o kung driver sang sining salakyan action of Fred. So halong-halong sa aton sining mga kauturan nga nagadala abi sang salakyan kay diri sa tubang sa Buena Park medyo basa pa. So ang impact diri ka magpreno ka so basi madanlog ang imo sining nga mga salakyan the same sa natabo direction Fred. So mo nga sitwasyon na sa area sa aksidente sa Dalanon involving Montero Sports kag Nissan sedan nga salakyan ang observation sang patrol ang ginadulong man sa inyo sang may
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Aga pa, may binunggoanay na sa aton mga kauturan na medyo kung wala ginman sa importante nga kalantuan, kag kung hindi giman masyado bala ka emergency, hindi lang pagpatami ang pagpadasig dalagan. Balikan ko si Action Alvin. Action Alvin, come again. Yes, Action Fred. So, bunggo na isang duha ka salakyan involving Montero Sports kag ang Nissan Sedan. With aksyon, Nani Kiraw. Ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Bugtaw-bugtaw. Paulo paminsar na kung ano ang nami nga pamahaw. Kadto na sa mga merkado, Burgos, Libertad, Palapala, Central Market, Konga, bukas na. Manamit ni pamahaw mo ning ulan-ulan. May laswakas ni, ng kulo-kumplito, ginga laswa bla. May tugabang, may takway, kalabasa, talong, okra, balatong, kapayas, sampawan mo dahon balunggay. Pagkatapos baklan mo na ilong shell, hindi gani green shell bla, nga magnanam ang sabawya. Pagkatapos baklan mo sang lubo-lubo, pamalaan mo, ipares mo sa laswa mo, kampyon na. Amo nang pinakanamit nga pamahaw nga ginapulo pagita sa nga kun ginhawa karon nga kagahon. Pagkatapos ang luto laswa eksperto bala gatampi lang tuwalya bago natapos paligo akalain puwerte sa pagkanamit bangon ron hindi magpaburon-buron bangon
kung kaagahon nami kaya, pagbangon mo, pinsalo mo dayon, mangnilhig ko, manglampaso ko. Ang tanan-tanan nga maobra mo para balason ka mas temprano. Stay at home ayan, kinahanglan, tinuan ng balay. Nami kaya kung kaagahon na, nga pagbutlak sa adlaw bla, tapos ng tanan mo nga trabaho. Kapulo panihol ka na. Kapulo pa init ka na. Amo na ang manamit tagsagid kaadlaw. Okay ka mo? O sige, kung okay ka mo, okay ako dire. Aba, aga pa sila. Morning kay Melvin Piñapiel, kay Len Ponce, kay Erne Odacio Lidas, kay Felix Gart, kay Nidli Castillo, Genevieve Pahilanga, kay Antoinette Piliado, kay Angelito Murillo Cañal Jr., kay Dilia Liabe, kay Didane Juna, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Mga balita naton karon nga aga, ari ay maayo nga pagtulunan ang mga eksperto sa ikaayong lawas. Pamati ka mo. Nagapanugyan sila nga likawan sang publiko ang mga. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test. Kinahanglan halong gi kamo. Nami niya sa mga lugar nga madamo sang kakahuyan, lugar nga pahuway kadanay, laka-laka ang kabalayan, o kon ara ka sa higad sa baybay, gagapaliwaliwa ka, nga pagbutlak sang init, gapainit ka, amo niya ang manami nga mga lugar para hindi kadali tapikan sining kagaw nga ni. Pero, ang droplets amo gihapon ang rason sa paglapta sining kagaw, sining virus, delikado. Amo ina nga may mga face mask kita, face shield kita, para nga maghambal kag may ara gambal nga tao nga gaulan laway mo. Di ko may ara siya kagaw, may coronavirus, kung lapitay ka mo, latad ka na yun. Kita ka mo na sa tao nga maghambal ga agsik lawaya, may ara na tao nga mo na mo. Amo na delikado. Pag inigo sang COVID-19, kag kung gaupod ka mo, kag gasulot-sugilanon, wala sang social distancing, disgrasya kagid. So, amo ina ang panugyan sang aton mga eksperto. Likawan ang wala ventilasyon nga lugar, likawan nga magsugilanon lapitay para hindi mag-agsik ang laway kay ang droplets abo gihapon ang lantaw nila nga pinaka lala nga magsaylo sa isa pakanto sa isa katao. Dasig maglapta kung maigo ka sang laway. Kinanglan maghalong-halong kita. Wala kita perdihon. Ang iba niya gasiling pati kang face mask na, pati kang face shield na. Wala man na. Pero amo ina ang patok ka agod yadto nga hindi maglaton ining kagaw nga ni. Porte no? Amo na talalopang doon ini nga mga bagay na dapat sundon ginaton kay kadelikado. Hindi man kitaya si President Donald Trump sa Amerika, kung inigo siya, pati sawaya, nagwa siya sa kampo militar nga hospital, wala gyapon pismas siya. Gapadayawa. Sila niya, hindi ka mo magpati ng mga pismas nga na. Purti ang presidente sa Amerika. Inaya, ang presidente sa Amerika, ang iya pungsod, may ara na 200,000 nga nagklamatay. But bugal guro ni Trump nga aman. Dumdong ka mo ito nagligad. Itong nagligad kasi man, nagadibate sila na. Sang kontraya bala? Ang kontraya sa pagka-presidente, daw si Democratic presidential candidate, daw si Joe Biden bala? Ang kontraya na. Kundi gakwan niya, pismas, ninsultuhan niya. Purti, no? Grabe iya si Presidente Trump, Donald Trump. Inigo na siya, pagwaya sa gihapon,
galalain ang mga doktor mo. Sa Amerika, tamak mo nga, sulod ka sa White House siya, wala face mask, tapos interviewon siya niya. Pate ka ng mga face mask ka na. Purti daw, amo ini nga ang mga doktor dito sa Amerika, baga lalain sila, niya anong natabo ni man? Ano ni si President Trump? Pero lantaon tang resulta sa eleksyon, pag-abot sa natala nga tion, ang inkwentuhan ay Trump bidin dito sa Amerika. Pwerte. Bili ba? Galing nga iban blan nalimian man ka Trump. Sino na namian ka Trump? Ining dalag ko nga mga negosyante kag iban pa bangod sumaka man ang ekonomiya mo sa Amerika. Pagpadalaga niya sa ekonomiya mayo. Amo na nga damo mangyapon nagabilib siya nga mayo siya magpadalaga negosyo dito sa pungsod sang Amerika. Depende na kung ano ang matabo pag-abot sang eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Hindi ka mo maghalin ha. Mabalik kita, maarangkada pa kita, mga isyo kag balita. Unahon ko lang niyo ang paid political program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian.
Nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Saysay ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamating. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay sa bisan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na balik kita sa aton pagpangalagad. Balik kita sa mga isyo ka mga balita diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. Ariya na yo, sa panahon karon sa pandemya, krisis global kita, ang nagakatabo kabudlay sa pangabuhi. Bisan ang mga plantador gamay kag dalagko, nagapangakroy kung kaisa sa manubo nga patubas. Isa sa makabulig sa inyo, amo ang paggamit ninyo sang unit complete fertilizer sa inyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Sos, bilib ko ni kay Senador Bongo. Bisan ano ka sikreto, may meeting abing presidente, ari ni siya. Amula ni siya ang ginatugutan ni Presidente Rodrigo Duterte na makaupod. Amo silingon ang closeness ang duwani, purti guro pag abyanay sa duwani.
sang cabinet member siya siya, nagsenador siya mo sa gyapon. Wala iya sang importante nga mga hambalan ang presidente nga wala si Senador Bongo. Porte, no? Lapit kayo kay Presidente Rodrigo Duterte. Kahapon, siling ni Senador Bongo, ginangkat niya. Si Justice Secretary Minardo Guibarra, kag si Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morante, nga tinloan ang Bureau of Immigration. Kag nagpasalig sang full support, suportahon niya. Sa Senate hearing, nagwa isa pagid ka whistleblower si Immigration Officer to Jeffrey Ignacio. Kabati ka mo? Sang iya sini testimonya, nagpabakod pagid sang testimonya ni Immigration Officer Alex Chong nga nag-expose man sang pastillas gang operation sa airport. Siling ni Ignacio, ining pastillas gang ni porte ni lawig na ni nga naga-operar dira sa international airport. Mga Chinese national ginapasulod sa pungsod basta magbayad tag 10,000 kada ulo. 10,000 lang kada ulo, porte. Tiguro supot man kung linibo-libo karon. Ka mga Chinese ang nagasulod tag 10,000 ang ulo. Ariho, porte nga mudos sa mga empleyado sang Bureau of Immigration. Of course, wala kita gapati nga wala ni siya sang kunaibans dira sa mga nagatrabaho sa international airport. May listahan gali sila. Aring stylo, kung ara ka sa listahan, pasulod kabi, Chinese national ka. Sa una na may galantaw na sa listahan, pag-interview sa imo, nasa ngalan mo, masiling kabi nga ako si Wang Yo. Pag-ara ka sa listahan, stampa na yun. Wala na dulo dokumento Wala na kulo question. Amo silingon, galupad pa lang ang eroplano padulong sa international airport diri sa Pilipinas. May ara na koneksyon, may ara na tawag, nya si Wang Yo niya maabot na. Amo na bla? Pagkita sa ngalan mo nga ikaw gali si Wang Yo o kung si Pong Chow Kang nya Rizal, Pong Chow Kang. Nya mo ni siya ang naghimo sa madyong guroy nga ang ngalan niya tanas madyungan, Pong Chow Kang. Pagkakita, agi ka be sa immigration, wala na mo gamula ka na pamangkot nga ikaw ang nagbuhat sa madyungan. Stampa na yun. Sulod. Purting bili ba? Ti mag-10,000 kada ulo, gamay no? Pero ti ba si ilibo man? Ang gasulod, ti supot man, partidahon nila. Sus, ano ini nga daw hindi na maintindihan ini. Bisan na lo ka strikto ni Presidente Rodrigo Duterte Lotsangid. Amo nagapangalot sa bagol niya kabudlay no? Kabudlay tap naon sang korupsyon sa pungsod Pilipinas. Tibisan diin lang kung magkadto ka sa Bureau of Immigration, corruption man. Sa PhilHealth, corruption man. Sa BIR, corruption man. Sa DPWH, corruption man. Corrupt dire, corrupt dito. Amo nang nagakatabo. Bisan gani sa katapos sa kapulisan, pipila man lang, hindi bantanan, gadgilubli ang sweldo, pro gaintra pa sa katuntuhan. Di ka kita, pila ka pulis na blang sinipa sa pwesto, nadakpan ka, gapangutong man, ang iban gaintra man sa illegal nga droga, kag iban pa, nga mga sindikato, inagin doble ng sweldo. Ay kabudlay, no? Kanamit git panguot, guro, no? Inablang pila naton ka mga utod, nga daw, gaduluble ng sweldo, hindi pa sila konforme. Luyag nila makaganit pagidako. Pero kung kinawatan ang kwarta, ini nga mga tao ni wala kayong tsindi nga ang ginakawat nila, ibanda ilaman, nabayad mas sila buwis mo. Ang ilam ang ginabayad, niya kawaton kabla.
Ang naluuyan ko nga kung mabisto ka, ma-expose ka, katulad sining pila ka mga tao gagin panglawag ang mga ngalan, maluoy ka man sa pamilya mo, maluoy ka sa kabataan mo, amak mo kabataan mo da, mga profesional ng iban, pagkatapos ma-expose ang ngalan mo da, nga nanuklo kay mo ya, di kundi hipo sa lang bata, pero daw malupok na duga niya, sa mga grupo ya, mabasahan sa pamantalaan, makita sa TV, mabatian sa radyo, nga si tataya at toho nadakpan, nanguot kaban sa iya opisina, nanuklo siya, pertik sakit na. Sa kabataan, amula na ang matinlo nga ngalan, nga ibilin mo sa kabataan mo. Nga pagtaliwan mo, kung wala ka na, bisan diin nga grupo-grupo, pamilya, kag diin papabugal ka sa kabataan mo. Nga si tatay to, mo lang to siya. Pero nag-retire lang to sa trabaho. Wala to record nga nanuklo o nanguot sa kaban sa gobyerno. Namigado kami. Ipet manamot pagabuhi. Pero si tatay, wala agid nangawat. Sus, ang kalagmos na gayom-yuhom sa piyak nga kaidabuhi amak mo. Ngagin pabugal ka sa kabataan mo. Amo ini nga ako naluyan ang kabataan gid. Ako madakpan ka, ano na lang naman? Iban mga estudyante, iban babae pa, kung nag-eskwela, sa mga kuliyo. May mga classmate na siyang maglantaw sa TV, kabasa, bati sa radyo. Ngalan tatay, gibit lang ng awat. Sus, Maria Jose. May pa na magsiling ka nga, tatay ba itong kapatay sa kriminal? Nakapatay sa kawatan, mayo pa na. Kaya bisa nagkapatay sa paging kawat yung patay, kawatan, kriminal, kag illegalista. Pero masiling ka ito, tatay mo ito nangawat? Sus, Maria Jose. Ano ayan kasakit ba tiyagon sina? Amula nang ginakabalak. Alin pala sa una, ginapanumdum ko gina. Anong batyagon sa bata? Anong batyagon sa pamilya? Anong batyagon sa mga himata mo? Ang ginarespeto kanila? Ginakilala ka nga mayong amay? Ang tanan nga kinanglan, ara, giskwila sa malahalon nga bulutuan, kadamo sa lakyan, pitik sintas, kinawatan, daw hindi amo. Ipos-ipos mo lang ang tao na kagkilala mo, kahuya mo na siya nga pamangkot sa imo, pero kasulod sa iya pinsan niya, purtigle ang pangabuhi, purting padayaw sa iya pamilya, gali kay ang income kinawatan, sakit-sakit gina yan. Para sa akon, amo ng pinakasakit sa tanan, gid. Nga pag-abot sa tion, tigulang ka na, manug-retire ka na, ngaluyag ka na magpahuway, halitan mo pa, dagtaan mo pa ang imong ngalan. Sakit na iba tiyagon, gid. Sa Pungsod, Japan, pagkabisto, harakiri dayon, suicide dayon, hindi nila yung mabatas mo. Bunon lawas ng samurai, harakiri. Sa ibang nga lugar, tiro ulo. Amo na wala na mo. Purti na nga huya. Diri sa aton, wala gid. Dakpan mga awat, marason pa, madakpan nga daw na napikite nga nangawat, hospital dayon. Kami korta. Siling niya daw nagtaas ang dugo. Amo lang ang diferensya galing. Kay pwede sila ka pa hospital. Ang imo lang madakpan, suluda yon sa bilangguan. Sila ya kinawatan, milyon. Ang panawag sa tao niya, Sir, good morning. Sir, panagyapon, Madam, ina nang awat na. Ay, kundi ka magdayaw, mamuyayaw kasi ni nagkakatabo. Pero hindi man ini sila tanan. Pipila lang ini ka mga personalidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na, antes ka bumalipat, ariho, kinanglan pa check up ni kamo ha? Mapunaw nga hangin, nagadapya na ikaw na ang
napamati alamon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe Sige Kay Ibon Bosierda, good morning. Kay Milili Uligo. Kay Banisa Mayo. Kay Shakel Tarak Muhammad. Nagamonitor ko no. Kay Pilhex Gargoso. Kay Manuel Castro. Kay Florante Pasinabo. Kag Edward Alejano. Kay Alex Puentes, good morning. Nagaupod sila sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Kung may kaadlawan ka, mag-inom-inom ka, wala ginaya problema. Ang mando subong niya, alas 12 tubtob alas 6, makabakal ka ilim nun. Ang ginamando lang niya, nga hindi ka na mag-inom si gadalan, hindi ka mag-inom sa tiyanggida, hindi ka mag-inom open. Dalo mo sa balay mo, dito ka inom. May birthday ka, upod sa pamilya mo, social distancing lang, kaon-kaon ka, wala ginaya problema. Sa sulod lang sang balay. Amo na iya ang mando. Amo na mga health protocol sa nga aton sini gobyerno. Gintugutan, nga makabakal ilim nun, alas 12 sa og tutob alas 6, pero dalon sa sulod sang puluyan, hindi pwede imnon sa gwa, hindi pwede nga mag-ininom kamo da sa gwa sang tiyangge, kay kung malabyan kamo, sigurado, pusasan kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na, morning lada, kay Dodge Dalida, kay Warlito Nisha, kay Jake Esto Ignacio, kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Nap Diamante, good morning, kay BT Lau sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, good morning, kay Dr. Ray Valencia, nila sa Binalbagan, kay Pare Remias Arroyo, good morning lang, maayo lang nga pag-monitor. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na sa panahon sang pandemya, krisis global, mabudlay ang pagsinalayo. Labi na gid ko Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby. Oras na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay ano nga kailangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Morning lang kay Sheikh Shaon Dipensor, kay Glenn Santa Ana, kay Maria P. Marabilia, ang taga Puerto Princesa, kay Jose Mungkal Torilla. Subong man, good morning manda. Kay pare Raul Alibuga. Abierto na siguro. Sa dalom, basi may nagapamahaw na. Diri kita, balita naton sa pursa sa aton kapulisan, number 5 most wanted sa Bacolod City Police Office, voluntaryo, nagsungka sa barangay Kagawad, sa barangay Pahanukoy, sospitsado ginton over sa police station 8. Detalye sini, upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office, nagsungka ang 54 anyos nga may kaso nga rape sa kapulisan sa Police Station number 8 sa bulig ni Kagawad, Peter Maymay Noble sa barangay Panukoy, Siyudad sang Bacolod. Si Antonio Salazar alias Calbo nga pumuluyo sang SP Beris barangay Panukoy, ang number 5 most wanted person sang Bacolod City Police Office. Si Salazar Action Fred ang may pending warrant of arrest sa kaso nga rape sang tuig 2009. Ang warrant of arrest ni Salazar Action Fred agin issue ni Honorable Judge Philadelphia Pagapong Agrevedor sang RTC Branch 43 kag wala ini sang piyansa. 11 katuig man Action Fred ang panago ni Salazar sa kapulisan kag nagdesisyon nga mag-surrender sa bulig ni Kagawad Peter Maymay Noble sa barangay Panukoy, Siyudad sa Bacolod. Gilayon ini siya turn over ni Kagawad Noble sa kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station number 8. Ini siya Action Eric ng top 5 din siya sang DCP uno kay nang madugay na ini nga kaso nga in-file batok sa rape na bali ang kaso. So, nagapakig-angot siya sa bulig man ni Kagawad Noble sang barangay Panukoy. Ito siya nga nagdangop na nga yung bulig. Kag nag-coordinate si Kagawad sa atin, amo na nga nakakagto sila diri sa atin station. Lugay na naman nila nga doon na settle na bala na istoryahan na kato hindi mag-iban sa ila ang biktima. Kung galing kay kung hindi siya mag-surrender, hindi nila maproseso to ang desistance, kada may mga desistance na may mga arigluhan na inablangan na tabo. Kung hindi na siya makakat sa korte, kung hindi siya mag-surrender, amo naging explain kung paano ganit. Sila kagapon, pag-abot din nila nga, di parang ano naging siya maging free, naging siya kung hindi siya mag-surrender, continue siya nga puganti yapon kasi existing ang warrant batok sa iya. So, i-advisean ko ito ang family kagapon, no? Right after nga ma-return namon ang warrant sa korte, pwede na sila kasugod sa ilaman nga mga requirement. May abogado man sila mo. So, masugod na ang paglakat na sa iya papel nga para nga mahilway na git siya. According sa family nga nag-upod siya di kagapon, may mga amicable settlement na. So, most probably, kung ma-return na ito ng pulista ang warrant sa korte, malakat na dahil ng ila proseso. Sa parlamenta, nga ma'am nga nagalakat ang ila proseso sa papeles para sa iya naging nga hilway nga sitwasyon. Anong matabo ni siya na ma'am for the meantime? Diri sa amin sa aton sa Station 8, no? Din pa lang tao, kumandi kami sa iya family ang sitwasyon. Siyempre, ara din na iya ang aton concern sa aton family members. So, may mga pang-agam-agam sila. Kung sila okay na sa Station 8, nang hindi sila magkabalaka kay as much as possible,
hatag tagit ang tanan nga mga kinamatarong bisan mga detained dali sila sa amon pero na-consider kina sila namon gyapon nga tao ya ang ilang mga kinamatarong kag mga direkto gina exercise kina nila diri sa station. Action Friend si Police Captain Armando Margas ang hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Good morning lang kay GC Mark Kaan kag Jeffrey Eliama. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon
Radyo. Salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginagampitan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 655 kita ang jackpot 29 milyones 700,000. Kombinasyon in any order 3, 52, 17, 35, 33, 42. Resulta sang 655 3, 52, 17, 35, 33 kag 42. Sa ilo kita 645 ang jackpot 30 milyones 738,140. Resulta, kombinasyon in any order 20, 6, 4, 32, 33, 9. Resulta sang 645 20, 6, 4, 32, 33 kaga 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Good morning na kay Sandra Baran, kay Heaven, kag Jocelyn Kalamaan, good morning, kay EGB Laho. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso.
Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Galiro Arce, kay Carlos Cipuliano Jr., kag kay Mary Jane Siba. Diri kita, balita naton sa City Hall, critical care utilization rate sa Bacolod, padayon, naganubo suno kay Feliciano. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May kag-aksyon na Fred, padayon nga naganubo ang critical care utilization rate sang pitutanan ka mga hospital diri sa may syudad sang Bacolod Action Fred. Ang utilization rate Action Fred ang angot ni sa numero sang ginausar nga mga ICU kag regular isolation beds sang anom ka mga private hospital kag isa ka public hospital sa syudad. Sa virtual press briefing kahapon nga adlaw, ginpahayag ni IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano ang Bacolod City ang mayara sang 67% nga care utilization rate Action Fred o kung mayara pa sang available nga 66 hospital beds nga ginalakipan sang 46 regular COVID beds kag 18 ka ICU COVID beds. Sulo kay Feliciano sa ilang pag-abot diri sa may syudad sadtong September 1 mayara lamang sang duha ka mga available nga isolation beds. Ginakabig ni Feliciano Action Fred nga dakwang nabulig sang gintukod nga one hospital command center sa pagnubo sang care utilization rate. Sa karon Action Fred, ang pito ka hospital sa Bacolod ang may kapin 200 ka mga COVID-19 beds. The capacity utilization rate of the 7 hospital is at 67%. The first time that it went down lower 70 from as high as 90% now. Nabatihan si IATF Visayas Chief Implementer Retired General Mel Feliciano. Aton gina-recommend ang Santon
Ang action nila sa Bacolod City Government Center Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded Ben Arisibita Ulak, kay Elizabeth Malaka Gamala, kay Thomas McCoy. Dire kita. Border control kag quarantine protocol sa Don Salvador Benedicto ginhalugan. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. May paghalug na sa gana-implementar nga quarantine protocols kag border control ang lokal nga panguluhan sa banwa sang Don Salvador Benedicto. May executive order nga gina-issue si Mayor Marcelin de la Cruz nga muning balasihan sa implementasyon. Sandig sa EO sang alkalde ang mga essential kag non-essential travelers sa Don Salvador Benedicto ang pwede na nga magsunod basta magsunod lamang sa minimum health standards. Ka mga non-resident naman nga mga travelers ang ginaengganyo nga mag-tenor sang maximum 24 hours sa banwa kag dapat lamang nga mag-sign sang health declaration antes makasunod sa among lugar. Ang mga overnight naman ang dapat maglista sa ilas nga ngalan samtang ang resort nga ilas nga tiniran ang dapat magsumeter sa listahan sa banwa. Way naman sang problema sa alkalde ang mga travelers nga mag-aagi lamang sa Don Salvador Benedicto. Ang mga na-returning Salvadorians ang dapat lamang nga magpaidalom sa health protocols nga mandato sa gobyerno provincial sa Negros Occidental. Ang mga nagahalin naman sa syudad sa Bacolod kay iban nga mga banwa sa Negros Occidental o konsyudad ang dapat man magpaidalom sa mandatory 14-day facility quarantine. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlos Medoboya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Morning man na kay Michelle Sayo kag Vanessa Mayo. Mga blatter entre pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kailangan Responsable at ang balita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is Margie. Kagay Manjo Arnijo. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
liwanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan anong makahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred arestado ining duha ka gina-aligar drug pushers no sa Baybasta operation last year sa kagabi sa Purok San Agustin Barangay Villamonte diri sa siyudad sang Bacolod. Ang Baybasta operation natikayon ni paagi man sa gitingom nga pwersa sa Regional Drug Enforcement Unit kag Police Station number 4 led by Police Major Charles Hever.
Ang suspect diri amo sanday Shane Okpina, 30 anyos, sang barangay 1 Daspi, Banwa, sang Manapla, kag Pedro Gumban, 42 anyos, sang barangay 2 sa syudad sang Silay. Ang suspect action na Fred kag ang subject sa bypass operation sunod diri kay Castillo, amo si Okpina sa di nakuha diri sa suspect ang siyam ka plastic sachet sang ginasuspetsuhan Cebu, samtang nakuha man diri kay Gumban ang 4 pa ka plastic sachet sang suspected Cebu. Karon imbyuhan ang ditinido karon sa custodial facility sang station number 4. Report gikan sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, morning na da, kay Wilma Cabarles. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Philippine Standard Time, pangot kita sa takna Lasay, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag aksyon Eden Aboso, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.